of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yan ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:11. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-16 na sa bulan sang Marso tuig 2021. Kada siglang 16 days na after March, dugay-dugay April na mga kaaksyon. Ay, pwerte. Sige, kamusta nga to sining nga mga kaaksyon? Sige pa ang trabaho sang halos kalabanan. Kay karon pa dugay-dugay at 12 o'clock sa udto ma-break ini sila kag magchibog mga kaaksyon. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto? Oks lang, kabayon tang oks lang ang aton sining nga pag sinalayo. Kay kabudlay kun kay isang ti mayara sang nagapinitensya, no? Pero tandaan tagid ang social distancing, face mask kag facial dang unahon tagid paminsar kun yara kita sagwa sang aton sining nga mga puluyan. Wala ka na sang himuon pa kun yara kita sagwa mga kaaksyon. Although ati naghalog-halog na gid man ang senaryo, pero hindi gid kita magsalig, no?
tumanon tagid ang mga health protocol nga ginapatigayon sang gobyerno sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, even pa sa mga malabutan sa aton sining pag-broadcast. Magainop na rin kita, tubdob kita sa Takla Launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa sining syudad sang Bacolod. Kuan sila, garo tungkaaw pagidman sining sang iban, ox lang Basta importante lang nga likaw gid kita kay kabudlay sining COVID-19. Sige naman ang register sang mga kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod para sa AstraZeneca vaccine by August or September, no? Amuning ginapalimto nila kag sige man ang pangrehistro nga ginapatigayon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad? Kamusta iya kamo dira mga kaaksyon? Sige daw, taas-taas pa ang COVID-19 recorded sa bugos nga probinsya, no? Kahapon do pila to, double digit mga kaaksyon ay pwede. Sige basta importante lang still kay ti ang iban sini ginasigahom nga ang mga nagpalauli nga mga LSI amo ang may mga madamo nga COVID-19 patient, no? Pero ti isa dalayon nang niya maumpawan gid ta sini sa mga kaaksyon ta sa oriental side sang probinsya. Nagabot naman tong second batch na sang AstraZeneca sa area sang oriental sining aga, no? Kag sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6, kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Kahapon daw kanami sang record kay makita mo do single digit ang iban 0-0 na ang tatak mga kaaksyon. Wala na sang COVID-19 patients ini sila pero still nga hindi kita magsaligid mga kaaksyon. Sige, inop na kita, tubdob kita sa Takla Launa 15 sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaupod ta si aksyon na Marlon Hinovia, mga returning distress OFWs nga nagbalik sa Kabangkalan ginatagan livelihood assistance sang syudad. Amo nang mayong balita da. Inang mga OFWs lang tinapiktuhan sining pandemya ginapakamayo sang syudad nga hatagan sang livelihood assistance. Alungan tay na kung ano man ang livelihood assistance, importante may buligikan sa gobyerno. Amo manitaning iban nga mga LGUs, no? Especially sa mga nawad-an sang trabaho kay kadamo gid sa mga kaaksyon ta nga nawad-an sang trabaho, no? Kagiban pang mga balita sa Kapitolyo, dugay-dugay sa liyadahon ni aksyon na Marlon Hinovia. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Summer Trade Fair sa Bacolod Plaza. Ginaduso Councilor Ramos magapatigayon sang public hearing. Kagiban pang mga balita karon dugay-dugay sa Bacolod City Government Center. Aton sa liyadahon abot na nung mapalayag sang syudad sini kay sadtong Domingo hindi gid mamalikawan nga magruguwa ang mga kauturan ta sa kadugay nga tsinpong aralang sa sulod sang Puluyano, pero sang Domingo do pamatyagan mo do normal lang sa Bacolod City Government Center nga plaza dira ay susperte ka gutok mo do pamatyagan mo do nagmaskara lang sa mga kakson ta paghalong kita.
ibutang tagid sa insaktong tinion ina ang paglagaw-lagaw nato, no? Kung nagalagaw, basta importante, social distancing. Bata, tigulang tambok maniwang at tutuyas ang Domingo. Ilang taon tani kung anong sa isang lokal nga gobyerno sang syudad, kung sa bagay, kung isip-isipo nila daw, ay nagid man sila isiling mo. Basta importante lang, may nagapatuman kung tani nga health protocol sa mga lugar nga kasubong sinin, no? Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso, Bacolod City Police Office nagahulat pa sang technician gikan sa Campo Crame agod nga ipakita ang paggamit sang body cameras. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon na Brian Morden, PNP sa probinsya ginapahalong sa posible pagtanom sang improvised explosive devices sang mga NPA. Kaya mo man tong natabo sa Region 6 sa probinsya sang Iloilo bla. Mutong ang patrol ka daw na disgrasya to. Ay, puwerte. Sige, kag masobra 2,000 ka mga NOCPO personnel nagpalayag sang intensyon nga magpabakuna. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Eden Abuso, masobra 200 ka mga dipasero nga salakyan na takda na sang plastic barriers nga ginhatag sang isa ka kompanya paagi sa LTO. Samtang sa aton sining mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, 51 anyos nga babae nga nagapangatubang sang kaso angot sa armas lukang ni kagdrogaho arestado sang kapulisan. Samtang sa syudad naman sang Bago, igabalita ni Aksyon na Percival Villamor, 51 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan sang syudad sang Bago pagi sa buy-bust operations. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, libreng face mask target igapanagtag ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko. Mga pasaway nga mga opisyal sang gobyerno nga ginapuwente sa nasyonal IETF blaw ginaduso nga kakson o kon kakason sa pwesto. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, sa buo bugos nga Western Visayas, partikularmente diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Aton ibaloon karon dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dinigilamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang ayara na kamudra sa inyo sining mga monitoring sets nagatutok na sa aton sining balitaan. I-like lang kag i-share palihog ang aton sining Facebook page, no? Sa may mga yara sa Facebook page, i-share lang ang aton sining programa kag i-like lang, no? Kay sigurado mabasahan tagid na. Plus ang inyo sining mga greetings sa karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Buli. Sige, daligin lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Martes, March 16, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 19 kag 27, liwat 19 and 27. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ayos, sige, daligi lang ha sa mga kaaksyon tanay kay tirahon tani ang unang nga mga nag-likes kag nag-share sa aton sining nga programa. May lang nga pagpamati kay Emma Yanson, kay Vanessa Emayo, may lang nga pag-monitor kay Bia Jonathan, Kenneth Valencia Kinet, kay Jocelyn Libon Dispoho, Alex Montesa, Christine Minyes Villalobos, may lang nga pagpamati, no? Kag kay Guillermo Clarito, may lang nga pag-monitor. Ayos. Kag kay Lisa Montecastro, kay Michelle Sayo, Mike Nabarte, kay Guillermo Clarito, ara na siya. No? Bibiana Pondales Gumban, Torco Jonko, may lang nga pagpamati, Sir Torque Jonko. Ay, porte at Torque ha. Aryo Avi, may lang nga pagpamati, Aryo. And Janie Solgon, Lino Leonardo, kay Claire Castro, and Yudi Torta de la Piña Barbecue, may lang nga pagpamati. Kag Bacolod Buwan Kwan, may lang nga pagpamati, Bacolod Buwan Kwan. Ay, pwede ha. Marivan siya, may lang nga pag-monitor. Kay Hana Gatso and Alex Montesa. Ara na siya, no? Si Gapadiwal pa, si Mariaco. Ay, pwede nga padiwal mo, ha? Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Atia Kim Eriman, kay Angel Marie Bautista, kay Roan Ong, may lang nga pagpamati sa inyo, no? Salamat, Gid. Percy Ortiz Ayon, good morning lang. Kay Michelle Mayo, kay Mike Nabarte, good PM lang, no? Kay Abraham Alba Serantes, Rafael Diaz Jr., kay Michelle Miliante, no? Michelle Miliante. May lang nga pag-monitor. Ayos. O sige, karon lang dugay-dugay mga mensahe niyo ha, kay tirahon ta na. Sa aton sining nga pagpangalagad diri sa inyo sining nga palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Matagtanay pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog Kaghanturawan Awards 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33 ang aton oras, 11:33 na mga kaaksyon. Sa mga lichoners drama, yung pagpamatigid, kag happy panyaga sa inyo tanan-tanan. Kay iban siniga, preparar na sang palanyagahon ng iban, wala pagidman, no? O sige, samtang nga nagapamiyo-miyo na kamo sa siningawd to, samtang nga pamati diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB, kitang bahala sa pagdala sang mga balita sa inyo igtalupangod mga kaaksyon. Pwede ba lang nga maghubin ang maedad na? Pwede gina. Kinanglanta mag DTX 500 capsule kita matagadlaw, no? Kaya ang DTX Kantuantang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Ang ining mga balita nasyonal ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3. Ini may kang tanan sa libre face mask wala ho target igapragtag ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko mga kaaksyon. Nami ini kay may libre, no?
Amot ko magalabot pa na di sa aton. Kag mga pasaway nga mga opisyal sa gobyerno ginapuwente sa IETF ginaduso nga kakason sa pwesto. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan diri sa Region 6 kag syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, maayong odto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginakonsiderar karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang distribusyon sang libre nga face mask para sa publiko kasunod sang pagsaka sang panibago nga kaso sang COVID-19. Sa iya public briefing kagabi Lunes, iya naobserbahan nga ang mga Filipino, labi na ang mga kubos ang nagapabilin sa pagsuksok sang face mask nga madugay na nila nga nagamit bangod wala na sila sang kwarta nga ibakal sang bag-o. Tisuno kay Duterte, ang Department of Interior and Local Government kag mga punong barangay ang makabulig sa pagpanagtag sang amo nga face mask. Ang mensahe sang presidente ang kasunod sang na-report nga gulpi nga pagsaka sang COVID-19 cases sa sunod lamang sang isa ka adlaw kag ang pagtuhaw man sang panibag-o nga makalalaton nga variant nga sang COVID-19 nga una na diskubrihan sa Brazil. Sa 626,893 ka kaso sang coronavirus sa Pilipinas, ang pungsod ang ikaduha sa may pinakamataas nga kaso sa Southeast Asia sa diin nagapanguna naman ang pungsod Indonesia. Samtang sa iban pagid nga balita national, ginapakakas ni Deputy Minority Leader kag bayan muna Representative Carlos Zarate kay Presidente Rodrigo Duterte ang mga gin-appoint nga sa Interagency Task Force o IATF kag iban pa nga mga opisyal sa gobyerno nga dapat nagaserbe ehemplo sang paghalong sang publiko batok sa COVID-19. Suno iya kay Zarate. Ang isa di ka target ni Zarate matyagan ko si Harry Roque. Yes, isa gina siya Action Rex. Nalakip gid na da siya. Hambal niya, ang publiko kuno ang ginabasol sa gulpiada nga pagsaka sa mga kaso ng coronavirus, apang pila sa mga opisyal man ang nagapanguna sa pagpasaway. Una gid nga gintumod ni Action Rex magluwas kay Harry Roque o kon Presidential Spokesperson Harry Roque, amo si PNP Chief General Debol Sinas nga na-confirm nga nag-positive man sa COVID-19. Gintawag sang mamalidha si Sinas nga epitome of impunity nga bangod sa pihak sa nga una nga paglapas sini sa ginahimo nga ginhimo nga manyanita party sa doon nakaligad nga tuig sa kadlawan kag wala nag-agi man siya sa health screening sang magpadulong ini sa Mindoro. Samtang ginpahag naman sang kongresista nga si Roque naman ang nag-isahanon nga ehemplo sa isa ka pasaway man. Bangod sa baylo nga mag-isolate matapos makumpirma nga may COVID-19 na siya, nahimo pa sini nga magsulod sa opisina sa diin may paandam nga posible matapikan ang iban nga empleyado sa Malacañang. Suno pa sa kongresista nga kunbot silingon sang excellent nga paghatag solusyon sa gobyerno sa COVID-19 amo ang pagkapuno sa mga hospital wards, pagtaas pa sa kaso, kawadon sang mass testing kag mahuyang nga vaccine rollout nga ginadugangan pa sa mga pasaway nga opisyal, hindi malayo suno sa kongresista nga yara sa mas delikado nga sitwasyon ang pungsod sa karon sa pag-atubang sang pandemya. Pero do why naman gani subong additional to tong nakaligad nga semana tong pagsaka blas ang numbers to sa mga natapikan sang COVID-19 subong sini do why naman Action Doors gani? Among Action Doors up down. Ang Pasay to lockdown man tong pila ka mga areas pero why naman sang dugang? Correct. Kay ang kululbaan pagid ni Subong Action Rex, ang ginpahayag bala sang UP to bala nga posible kuno maglabot sa 20,000 per day paano ang cases sa Pilipinas sa Abril. Naguro action ilaman na iya nga ano gitawag sa naman
Ang term na bala nila, nalipat kasing term, ilang, tama na siya. Basta mo na. Ilang paglantaw, projection, na siya. So, kabay pa nga, hindi lang, kaya wala gid tayo naghahandom sinasang mag-20 mil kada adlaw, 5 mil lang ganito, gasala-sala na ang gobyerno, sobra how much naman more. mag 20 milya, kay nagligad to gani pag bumbag ito sang COVID-19 to, pila man ang pinakamataas to action doors kada adlaw naton. Correct. Tungod sa kadugay na, kahapon do, subong kun isa ka tuig na diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang ining COVID-19 la. Do subong adlaw kun kahapon. Nag-isa ka March, nag-isa ka tuig. Nga may una gid nga na record. Nga may una. So, amo sin Action Rex, galing kay tani sa gobyerno lang no, mas padasigon lang kitani ang ang vaccination rollout la Action Rex. Kay sa pinaka-latest, ang nabakunahan pa lang diri sa Pilipinas, yara pa lang sa 193,000, masobra, 193,000. As of March 13 ni nga record Action Rex, ina 34% pa lang sang bakuna nga nag-abot sa Pilipinas nga 1,125,600. So kabay patani nga sa gobyerno tamas padasigon lang. Katay galakat ang mga inadlaw. Yes. By the way, ang isa sa mga representante sa unang distrito sang Oriental nga si Congresswoman Jocelyn Lim Kai Chong nag-announcement kahapon nga tested din siya sa COVID-19. Positive din siya sa COVID-19. Munang nagwa sa Facebook ni Lim Kai Chong mo. First district din ni guro sa may Tambis ang San Carlos. Hindi ko familiar. Oriental nga side mo. Tiara naman sa subong sa recovery stage sa. Tiara mo nang may Action Rex. Asymptomatic man siya. Asymptomatic siya. Sige. So, ma-update lang ko sa world records ang COVID-19. Ang cases subong sa bugos ng kalibutan nagdangat na sa 120,770,923. Kag ang nagkalamatay, 2,672,073. Ang naka-recover naman o kon recoveries, 97,415,949. Ang Pilipinas, pinaka-latest, 626,893 confirmed cases. Ang nagkalamatay, 12,837. Kag ang naka-recover, 560,577. Ang Negros Occidental, 18. Ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,930. Kag ang Bacolod, 5. Ang nadugang kahapon nga adlaw nga nagdala ini sa kabilugan nga 5,854 confirmed cases. Pero ang naka-recover, 7. Ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,613. Ang nagkalamatay sa Bacolod, nagapabili naman sa 188. Ito ganing Bacolod kahapon, 7? 5, Action Rex. Ang recoveries, ang 7. Ang Negros siya? Ang Negros, 18. Pinakataas kahapon ang Negros. Sa tanan sa Region 6, no? Correct. Doon silang pinakataas ang Negros Occidental, 18. Makin mo na, no? Yes. So, sa Bacolod, out of 5,854 confirmed cases, 55 ang aktibo nga kaso subong sa Bacolod. Ang Western Visayas, 51 ang nadugang kahapon, nga nagdala ini sa kabilugan nga 25,883. Kag ang recoveries, nadugangan sang 88, nga nagdala sa 23,906 recoveries. Kag duha, ang nadugang sa nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 761 death toll sa Region 6. Out of 25,883 confirmed cases sa Western Visayas, ang aktibo nga kaso yara sa 1,210. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44. 11:44 na mga ka-aksyon. Ang reporter ngayon na batian gikan sa News Center po di Aksyon Dorel Cabato. Ginadulong sa inyo
standby sa patrol. Ang DILG, DOH, sulit ang parawagan sa publiko nga magsuksok sang face mask bisan sa sulod sang puluyan. Bangod sang nagapadayon nga nagasaka kuno nga COVID-19 mga kaaksyon. Ay, pwede, no? Ginsulit-sulit sang Department of Interior and Local Government kag sang Department of Health ang panawagan sa publiko nga mag-observe gid sang minimum health standard bisan sa sulod sang puluyan. Iniya hindi naman insakto, no? Sa sulod gid sang puluyan, ha? Kinanglan maantad kagid sa imong commander-in-chief, sa imong mga kabataan, ay pwerte kag sa pamilya mo man. Kunyara ka sa sulod sang puluyan, dugay na gina kuwan sang gobyerno ta, kaghambal sang gobyerno ta, nga way naman kinanglan. Kunara sa gwati dapat naka-face mask, social distancing, kag naka-facial, no? Ini may kang tanan kuno sa pagsaka sang kaso sang coronavirus or corona cluster sa mga panimalay. Suno sa kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, kinahanglan ang pagsuksok sang face mask bisan sa sulod sang puluyan bangod sang household transmission sang virus. Ay, pwerte, no? Dumakayuhom ka lang kung kaisa. Sige lang. Hambal ni Malaya, siling niya sadto ang COVID-19 na makuha mo lang sa workplace. Pero subong, sa pamilya na kuno, makuha. Tungod nga mayara sang COVID fatigue ang mga kauturan ta, sumugod nga nag-umpisa man ang immunization program. Amo nang payag ni Malaya. Suportado naman ini sang DOH ang among tikang pinagi sa kay Director Alitia Di Guzman, no? Nagpabutyag dapat kabigon ini nga important practice sila binakon may mga tigulang o kun miyembro sang pamilya nga may comorbidities, no? Kon suno naman sa kay Dr. Rabendra Abiyasin sang World Health Organization o kung WHO representative sa Pilipinas nga may mga variants gidman nga confirm nga makitaan hindi lang sa mga individual cases sa mga household but practically ang halos kalabanan, especially ang yara sagwa, ang may yara gidman sang tendency nga matapikan sang COVID-19. Kagkabay pa hindi na ni maglala. Mula ng pinaka-simple nga pagabuyo kag ginaayo man sang halos kalabanan. Nga kabayon ta kung viral naman to kag nagdamo naman ang kaso sa area sang Luzon, kabayon ta didto lang na, no? Kag matapos na ina sa madali nga panahon. Actually, lockdown ganito tag isa man lang ka simana, tag duha ka simana ang pinakatayog nga lockdown sa lugar, no? Kaya ang tao kaluluoy gid katama once ma-lockdown ang lugar, ti wala na sang makadtuan pa kung lockdown ang area. Pagpangita sang kinawala mo ginang number 1 gid. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 ang aton oras dali sa pagpanglagad sa Aksyon na BBB. Sining bahin kadtuan tang balita sa patrol upod kay Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa masubra 200 ka mga pasahero nga salakyan lang natakda na sang plastic barriers nga ginhatag sang isa ka kompanya paagi sa LTO mga kaaksyon. Di kahapon based sa palayag sang LTO Bacolod pinagi kay Mr. Ruben Tampos nga ginsuguran actually. Di karon ang hambal sang pinaka mga transport organization 200 ka mga di pasahero na nga salakyan, no? Ang nakaangko na sini. Ang iban sini mayara pagidman niya nga mga plastic barriers pero ang iban way na. Yaring report kag iban pang mabalita upod kay Aksyon Eden Abuso. Sa patrol Aksyon Eden. Aksyon direct masobra na 200 mga merong salakyan ang naputangan sang ining plastic barriers pala
nga gindonar sa isa ka telecommunications company paagi man sa Land Transportation Office diri sa syudad ng Bacolod. Tingsuno kay United Negros Drivers and Operators Center Secretary General Diego Malacad. 3 ka adlaw na ang nasaligid Action Rex ang inopisahan na ang pag-install sa nasambit na barrier sa mga sasakyan sa dalong or under sa 3 ka transport group Action Rex diri sa Bacolod. Dugang pa ni Malacad, sufficient man ang 600 na barrier para sa tanan nga jeep dito sa syudad. Kaya matalana nga sa paglansar sini sa Marso 20, tanan ang natakda na. Kasi nagpasalamat man sila sa nasambit nga kompanya, bangod ako ini nga bulig sa pagpabilin sa silwaya sa mga pasahero, bangod sa quality sa nasambit nga plastic nga magamit tugtog sa 5 ka tuig. Sa karon padayon sa Uy, kada sampol sa itsura sinang plastic barriers nga gindonar? Actually, Action Rex pagkonta kay Sir Diego Malacad, galing kasi medyo mahina yung internet. Isa pala na yung nasa temperatura ng tip. Pero Ang signal ni Action din daw nakagi malarya, dali lang kay daw hindi among signal mo Action din ano nang signal nga daw nakagi malarya man naman. Action din? Okay na. Oh. Oo. Kaya mo Action Rex sa karon padayon sa gihapon ang ginapatuman na 50% capacity man sa mga pasahero nga salakyan. Pamatiraton si Sir Diego Malacad. Sakay nung GC kagay Mambit, and kami gid nag-guide sa mga association paano i-install ang pinaka-maayo at komportable sa pasahero. Ongoing na mga almost 3 days na siguro nga pang-install amon. Makaya siguro, makaya. Nagaling kay hindi siya totally gid amo ginadayon kay kundi nagsugod na kami mga 3 days. Ang formal sina nga launching niya sa Pizza 20, tanan na duhalas tanan na matakdan na sa Pizza 20 niyo. So, dra kami siya kay Ria, siguro sa downtown, tipuno na daw ang mga natapikan. And kung ano pang kulang kay mangayo taliwat sa Manila. Kaya nga ito na plastic, gain ko na siya, gain modify ang ngalan, balang English, ang isa ka company. Ginimo naton Ilonggo ang panawagan nga usar sang face mask, magdala sang kaugalingon nga alcohol, mag-observe sang physical distancing, magbayad sang insakto na balang kwarta para wala na sang sinsiluan para hindi na damo nga tao ang makaika. Kamula ng 4 ka slogan. By March 20, Action Rex, sambal niya, mangita sila sa isa ka lugar dira sa may sentro sa Bacolod, most probably dira sa March Bacolod ano City to? Public. March 20. Sa March 20? Oo. Maubos na ni butangani ang mga pasahero nga salakyan diri sa Action Rex. Para Para? Anong para? So, para mahilway ang atong sinigawa ka action. Kaya siyempre, Action Rex. Sabi ko para magpa-picture. Ay, pero para na Action Rex sa kailwayan, sa tanan, para kabalo naman kita subong kung kita mo na, mga ginapong butang subong sa mga jeepney drivers ng mga plastic Action Rex. Ikita tungod bala sa hangin, nagakabuslot, hindi na pag at the end of the day, Iban gani, daway na gani ko makita, may isa duwa lang ka mga plastic barriers mong iban, way na gani na Action din. Kaya galakat lang kuya, wala ko ng plate sa jeep, hindi ko makita. Galakat ka lang? Oo, galakat lang. Kaya ang Action Rex, para ano na siya ko nang ginabutang, high quality, bala nga plastic Action Rex, hindi dali-dali maguba. Kaya mo na, ibot silingon, para yun dito sa Gihapon, ang 50% capacity na ginapatuman sa mga jeepney. Sa isa ka jeep Action Rex, 8 kabilog ang ginabutang na plastic barrier ni kaya nga mo na may mga reminders Gihapon, yung pagsuksok ng face mask, pagsuksok ng face shield, why na ngalan ang kwanang plastic barriers nga halin sa company nga mo ni mayara na? May ara gid Action Rex private na? Oo, private nga telecommunication company. Kabalo ko na ako maalam na siya. Maalam? Oo, maalam. Ano na sa man? Alam na siya, hindi na ko magambal karon mo malayo. Mayot. Gani. Basta alam na siya. Alam na siya? English na sa ito. Mayo mo nga strategiya. Tigin donar nila ina, pila ka bilog na diri sa Bacolod?
Dukadamo 600 siguro, no? Ha? 600 kabilog. 600? Oo, Ti 600 sa mga salakyan ni pamutang, ti kada salakyan pinangadaan kabilog ni? 8. 8. Ti ang phone sitya. Wala, Pero dalang sa may plungkuan. Oo, kay 8 lang man Action Rex mo. Ti kung mag-8, pila lang gali ka salakyan na? Kay 600 man lang kabilog na gali? 75. 55 sa lakyan? 75. 75 ka sa lakyan. Yes. Kaya ba niya magkulang? Pwede naman sila Action Rex na liwat sa request. Bugangan na lang na nila. Oo. Kaya para makumplito. Magdamo, naging magkumplito, bla? Oo, basing sunggod ng iba niya. Oo, Ang ibang kamiya, wala. Palapit-lapit lang ni. Correct. Kasi mas gastos mo na Action Rex sa aton. Sino yung mga jeepney drivers, kaya tikong isa, maguba. Baka naman sila usually daan plastic cover. Yawat pa na ang presyo sa plastic cover dahil bakal pa nila, ginansya na lang nila, puli na lang, bakal bugas kag sudaan. Good? Ayos. Balita gikan sa Patrol, Action Idraboso. Una sa balita una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eden Abuso. Sige na. By March 20, Sabado ng adlaw, makita na sa mga salakyan. No? Kaya matamat na ginapang takod subong sa mga tag-iya sa mga salakyan. No? Itakod tagid na. Kay munang makaluwas man mo. Gayuhon ko O sige lang Basta importante na ka Santon Plus Herbal Soap kita, no? Minano ka sako, kag minano ka budlay sa sitwasyon subong, dapat Tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol, kadtuanta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa Summer Trade Fair sa Bacolod Plaza, ginaduso. Councilor Ramos magapatigayon sa public hearing, no? Anong Summer Trade Fair mo nang nagligad to nga may mga baligya man na sa plaza na? Lang taon tani kagibaloon ta kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex na kabato na sang sulatan sang dunayang panglungsod diri sa may syudad sang Bacolod gikan kay Bishop Patricio Buzon nga naga-endorse sa sulat si Nino Cuerpo, residente din sa Bacolod, kaga nagapangabay nga tanan Action Rex nga kon mahimo makapatigayon sang Summer Trade Fair sa portion sa Bacolod City Public Plaza umpisa March 27. Dira nga tubang sang katedral ay. Yes, Action Rex. Amo na siya ang property kasimbahan along Rizal. Amo na siyang portion no? Dalan Rizal. Halin gina sa may LCC pakatudil sa may Queen Bank kadra sa may portion sang Gatuslaw Action Rex. Amo na siya ang property kasimbahan. So from March 27 to May 30, 2021, amo na siya ang PEDSA or coverage sa ginapangabay nga Summer Trade Fair sang simbahan Action Rex, no? So ang sunod diri kay City Councilor Dindo Ramos, hindi pa man siya makahatag sa ning panindugan o kon palayaga. Bangod may mga suggestion man sa pila ka mga konsehal nga kung mahimo magpatigayon anay sang public hearing para mapamatian ang simbahan, ara man ang Bacolod Emergency Operations Center po ni UC, ang City Legal Office sa ibang tagid nga ano na kalawig na Action Dale? Lawig ni Action Rex, March 27 to May 30. Lawig-lawig no? Duwa ka bulan, no? Sa tion gida sang Summer Action Rex nga usually kung Christmas Bazaar
amo man ang gina-occupy nila Action Rex like mga lang kay like mga merchandise ibalik dira sa sina nga area kag amo na para bulig man sa simbahan kay nabutang diri sa sulat ni Buzon nga ang mga pondo nga matipon sa sining aktibidad ibulig Action Rex para sa allowances, food allowances, medications, hospitalization sang mga pari kag nag-retired nga makaparian nga naga-tiner Action Rex dito sa may syudad sang Silaya. So sunod rin kay Councilor Ramos, hindi niyalo yung pagpangunahan i-prempt Action Rex ang mangintikang ka City Council. Susunod siya mano siya patigayon sa public hearing. It's either sa Thursday o kung sa Biyernes nga adlaw subong nga semana kadang results nga sining public hearing ipalambot yung Action Rex sa City Council sang syudad sang Bacolod. Aring tingog ni City Councilor Dindo Ramos. Kung gusto niyo sa mga consulorship public hearing ko, para pangitaan ko, this week buro kasi first day ko. Okay. Ano naman sila, basar naman sila, summer basar. Na rin nila, pandemic pa sa buong daan. So as of now, wala pa siya actions taken Kimo Committee? Yun ang sadya ko sa public hearing, kaya na gusto nila. Public hearing. Okay. Either Thursday or Friday ko. This week? Okay, pero initial may counselor nga pananaw, kay di ba usual sang December, gid allow man dala sila? Oo, naman sa Emergency Operation Center lang. Sila kung anong health concerns na da. Ngali ka nag-suggest si Archie, kung iban to, kanda ka ni public hearing. Ako na comply ng public hearing na lang, kaya mo na ilang ginapakayo sa akin. Bali sang December to last 2020, ara na da gali man? May ara man na da? May Action Rex, pero din kakasataya kay natapos naman. Tapos na to yati ang subong naman, amo nang ginaayo sang simbahan. Yes, Action Rex. Kay ilan na property mo, so gina-claim nila nga kung mahimo. Sige, pasugtan nila nito last December to nga, subong do hindi nila pagpasugtan, Ate, kaya mo to ang balik Councilor Dindo Ramos nga bangod sa threat sang COVID-19 pandemic. I-consult yan ay sa pila ka mga concern ka mga individual. Ilabi na sa mga simbahan Action Rex. Most probably pasugtan man Action Rex mo do ka kumbaga do ka formalidad na lang ining mga public hearing. Kada ang isa man sa ginalang tao ni Councilor Ramos ini man ang compliance plus road clearing operations Action Rex. Pero once gani nga makabulig sa mga magagmay nga negosyante nga naapektuhan sa pandemic laban-laban Action Rex nga maprubahan ining pangabay. So man na balik Councilor Dindo Ramos pamatian niya anay ang bahin sa OC with regards man sa strict nga mga protocol nga pwede ipatuman samtang nagapatigayon sang Summer Trade Fair dira sa may Bacolod City Public Plaza. Ang problemahan na lang dagani kung sino yung mga konsumidor nga makadto da kang magpamalakal kay daw wala namang gapamakal daw ay man ga kadto da. Ano pamangkot na da mo? Kaya ang plaza ongoing sa gihapon ang improvement kag renovation Action Rex actually dito tahom-tahom naman ang Bacol Public Plaza although di pa siya 100% nga na kompleto pero makitaan mo na ang improvement sa Plaza Action Rex. Second aga mga udto may mga pipila Action Rex nga nagalinabay nagatambay-tambay at basta mo na ang mga potential customers sa kundaga 2 months man Action Rex lawig-lawig man ang ining bazaar sa March 27 to May 30. Lawig manggali Yes, Action Rex. So amo ni ang kaya ang sabahin sa simbahan ni Bishop Buzon gin-endorse lang niya sa City Council nagapabor sining pangabay sang tenant nga taga-syudad man sa Bacolod na kung mahimo tayo makakandak sila sa Summer Trade Fair sa property Action Rex sang simbahan. Sino tong nagsulat ganito? Si Bishop Buzon ang nagpadala sa sulat sa City Council pero ang iya siniginapaboran ang ginapalambot man sa iya ni Ninyo Cuerpo na siguro Action Rex. Ninyo Cuerpo. Hindi Ninyo Bugina? Ito birthday subong ni Ninyo Bugina ya mo. Birthday subong.
may nag-greet to siya. Gani. Happy birthday na kaya sa ninyo. So, Nino po Action Rex, so dati sa Bacolod, kag requesting tenant, no? So, isa man sa mga magagbay nga negosyante diri sa may siyudad sang Bacolod. Update kapag kagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Action Dale Salazar. Gayuhom ko Salamat Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time las 12:05 na nga tuloras 12:05 na mga ka-aksyon. Sige kadtuan tanay si Action Marlon Hinoviyaman. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Ining may kangtanan sa mga returning distress OFWs nga nagbalik sa syudad sang Kabangkalan, ginatagan livelihood assistance sang syudad. Amo nang mayong balita dapat tanan nga LGUs tani kung magamumaning syudad sang Kabangkalan mas mayo, no? Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo Provincial. Yari ang report to Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, umpisa sang Marso 10, ang lokal nga panguluhan sang sunod sang Kabangkalan pagi sa kaya Mayor Pedro Zaico nag-umpisa sang pagpanagtag sang livelihood assistance o kon bulig financial sa mga nagbalik manadaling overseas Filipino workers o kon OFWs napiktuhan sang COVID-19 na pandemic gikan sa iban nga nasyon. Action Rex, o galing ka mayara sang dapat nga i-comply ang luyag nga mag-avail sini, but silingon di basta-basta makakuha ka lang sa gilayon sang siring bulik sang Kabangkalan City government. So sa initial, mayara sang pulo na mga returning OFWs nga taga sunod sang Kabangkalan ang nakataga na sang bulik taga 20,000 pesos ang kada isa. Atong una nga pagpanagtag sa Marso 10 Action Rex, ini pagi mas papatigayon sa Public Employment Services Office akon peso. Ting provincial government ya sa Negros Occidental nagligad nga Disyembre sang 2020 may araman sila sang separado nga paghatag man sa livelihood kaga scholarship assistance sa koordinasyon niya sa OWA o Code Overseas Workers Welfare Administration, no? Damo-damo to nga mga returning nagrensi OFWs nahatagan man sa bulig financial. Ang Kabangkalan mayara sang pahanumdum sa mga luyag mag-avail. At siyempre, Kabangkalan, ti dapat o nagid residente ka dapat sang Kabangkalan City. Dapat mayara sa papatuod nga OFWs ka nga nagsuprer o kung nag-eksperyensya sang hindi mayo, no? Following condition ay makatapos ang kontrata, pagod man sa ginhimo nga pagmaltratar, physically abuse sang ila sa employer, accident, no, mayara sang sumalang aksidente dito sila sa ring workplace, nag-exhibit sang mental o kon psychological problem, pagi sa work adjustment o kon separation from family. Ang mga documentary requirements nga dapat nila sila nga i-presentar: contract with employer, passport, travel documents, referral letter, endorsement from Philippine Embassy, affidavit of undertaking, barangay indigency, kag damo-damo Action Rex, no? So dapat mayara na nga naka-assign man nga mga personnel mo sa Kabangkalan City, partikular sa bayan sa PISO office, pwede sila Action Rex maka pakiganod. Samtang isingit ko lang kay nakatapos tagid ba Action Rex ang meeting siya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II sa representante sang Valyacar Transit, sa mga managers sang terminal sa North kag South. May angot ni sa pag-implement sang panibagong travel protocol.
no, dari sa Negros Occidental ang pagbalik na sang biyahe. Wa sulod, hindi lamang dari sa Negros Occidental o Oriental, kundi pati na dito sa area sang Cebu, sa bayan sa Zamboanga, sa San Canlaon, kag damo pa sudrex ka mga lugar. Daling kay i-finalize pa ni ang ila sa initial naging kasugtan Action Rex ang proposal sang sa transport group. Mayara sila sa mga ruta naging present Action Rex nga amo ni ila sa niluyag nga ibiyahe. Rota ang mga kaladtuan unlike before nga daw halos na mayara ti subong daw selected lang go Action Mar. Depende pa rin kay hambal ni Atty. Diaz, ining proposal nilaging present nila, pwede ini mabuhinan o kung pwede man madugangan. Ang pila dari ka mga ruta, naging mention, Bacolod, Cebu, via Tabuelan, 4 ka trips ang ila sa Dingaluyag kada adlaw. Bacolod to Dumaguete. Pila ganin ni subong ka trip ni? Ang to Tabuelan ba? Bacolod to Tabuelan? Subong biyahe. Subong pila ka biyahe ni? Ang ila sa nga proposal dapat 4 ka trips kada adlaw. Sa proposal but ang present subong duwa lang ni Guro ambot pila ka trip ni? Oo, ang iba nagsunrex ni nubo ang iban basi kon solo sobra mampla. No? Hindi lang taagsunrex maka patod gid sang ila sa nga ruta kada adlaw pero ini proposal pa lang naging mention na Atty. Diaz subong aga sa Bacolod to Dumaguete via San Carlos 4 ka trips, Bacolod to Zamboanga vice versa 2 ka trips, mayra magani Bacolod to Canlaon via San Carlos nga proposal Action Rex. Away rekta yang Canlaon? Bacolod to Canlaon kundi mapit pa San Carlos? Via San Carlos na mention di bla may lakas ilian naman to Canlaon? Tiwai di ma-mention ni Atty. Diaz. Ano may pag-o silang ginproposo? Palay to Cebu. Si Palay to Cebu? O 2 ka trips sila sa ginpropose Action Rex. O ginpamangkot Atty. Diaz kung masarangan sa saring transport groups, Valacar or manager sa mga terminal, ang pag-implement Action Rex ang atong tatlo bala ka mga gin-require sang IATF antes magsaka ang pasahero sa bus ti hambal nila masarangan nila Action Rexa. Pero ang pliti Ang pliti wa ma-mention. Basi kung magdubli ng plitihan sina. Kung gani, ang capacity, wala pa nila Action Rex may kapasidad pagin kung 50-50 or 75%. Pa nila, wala pa sila magsusugot Action Rex kung wala full capacity o kung 50% sa gihapon. Una pa lang nga sinapon nila ni ma-meeting sila liwat para nga i-finalize ang ila sa rin ang target nila nga petsa na nga mag-swing, mag-full swing na? Bali this week Action Rex ma-meeting sila liwat kay ining ila sa rin kaya maisugtan aprobahan pa ng Action Rex ni Governor Bolacson. Ipabalo pa nila ni sa bayan sang LTFRB. Nga matabo, siri is point to point. Kung silingon, terminal to terminal. Why dulugay ni? Panaugay Action Rex. Why dulugay? Wala panaguay. Wala panaugay. Sa report na sigurado non-stop non-stop gidi. Madulog lang ni Guro sa mga terminals Guro nga pwede ka jingle dira or kabakal da pagkaon or what na no dang muna siguro Action Mart pero sige na ni Guro why ni kuay pasayro sa terminal. Magalis terminal ti kinahanglan capacity ang imo sa nga pasahero da kay hindi pwede ka dulog sa tunga di ka pwede ka kuha pasahero sa tunga kundi dito mo panaog mas terminal nga imo sa nga katuan. Nami nga idea ni at least bisan paano ang mga ka-action tabla makarektada na like before nga pwede gani ka sakay kaya mga basta may mga terminals pwede ka sakay but subong yang proposal nga rektada sa iya. So baling matabo ni why na ni paparahay talan. Why na? Ay amo nagsudrex part na sa sangtikang himuon para nga mapasiguro ang ginatawag nga surveillance system. Para nga ma-sure nga inang pasahero na
halin gina sa terminal, nakapresent gina sa gina-require nga requirements. Kag kung gusto Action Rex magpaswabi sang pasahero, voluntaryo nga nagatanyag gihapon ang provincial government kaya may tao Action Rex sa ibutang ang provincial government sa mga terminal ni nga sakop diri sang Negros Occidental. Si Provincial Administrator Atty. Diaz. We explain to them kung ano ang aton requirement para ang aton mga travelers makakadto sulod sa aton sa probinsya, no. We had that meeting last Friday and nag-abot din sila sang hapon. This week they came up with a proposal nga magbiyahe na sila Bacolod, Cebu via Tabuelan and vice versa. Anom ka trip sa ila gusto nga ipagpatuman, no? And then Bacolod to Dumaguete via San Carlos and vice versa, 4 ka biyahe. Bacolod to Zamboanga and vice versa, 2 ka biyahe. Bacolod to Canlaon City via San Carlos and vice versa, 2 ka biyahe. And then may bago sila nga include is Palay to Cebu City nga 2 man ka biyahe. So when we ask them kung kaya i-meet ang aton requirements sa panaog sa National IATF nga may ara SPAS, Stay Safe Registration, and of course negative RT-PCR from the point of origin. So kaya nila nga i-implement, and ang aton agreement is point to point ni siya, no? Bali terminal to terminal. Wala siyang pasakaay in between, wala panaugay. Wala panaugay in between. So that ang aton nga tracking kag aton nga surveillance system mapatigayon naton. Kag manami ni action Marcon point to point na lang bala, why na panaugay hambal ni Attorney Diaz na mo nang manami da. Yes, amo na action Rex wala tonto na lang kun adong adlaw ni aprobahan i-implementar. Kaya hambal ni Atty. Diaz, soonest time possible. May Bacolod to Cebu, no? Toledo area. Tapos may Sipalay to Toledo daw mo na? Sipalay to Cebu. Amo na bago nga proposal nila Sipalay to Cebu. Sipalay to Cebu. Ang Bacolod Cebu via Tabuelan ina sa Action Rex, no? Kasi ining mga proposal nila nga ruta ni basi madugangan pa ni or basi kon buhinan, no? Once nga ma-finalize na nila sa ring agreement. At least bisan pa sige na back to normal na matamat lang. Pero depende pa ni Action Rex mo kay ginapanilagan man nilang dalagan plus ang kaso. Ang gani man. Basi kung ibalik nila ni kag nalibumutsog bla. Kag kung ibasol naman sa saring pagbalik sa biyahe, depende na Action Rex sa sitwasyon sa uli. Ang ka-action magikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Thank you! Salamat Gidakson na Marlon Hinavia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Bisan pa ginatunan sa ngaton sining gobyerno probinsyal nga bisan paano matamat na balik ang biyahe padulong sa Cebu, no? Kag ti istoryahan pa ini within this week siguro ba may mga development nga mga pag-inistorya na isang Valacar Transit Management kag sang aton sining probinsya, no? Importante lang nga hindi ka mag-pick up sang pasahero sa mga dalan-dalan lang. Kung ikaw going to Cebu, dapat terminal to terminal ang sakyanay para siguradong sigurado. Kagati ang process sa gyapon magigyapon sa eksaktong health protocol ang mga pasahero. Sige, Action Radio Philippine Standard Time las 12:19. May tisi anay sa mga ka-aksyon ta kulang bala ang imo sining
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at Ayos! Sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang pagpamati kay Jose Yerson Lapinighonio. Gamonito na sa LLP Building, Aranita Rodriguez Streets with my office mates, Sanday Roda, Angelo, Rachel, Rennie, kay Orly, Mark, Jason, Lorena, Jonah, Eileen, Sunny, Merlita, baga mo damo ba? Boss mo ba? Merlita, Karen, kay Janine, Nasser, Salvi, June, Nami, kag Cham, sa kay Wella, kay Millie, and Altia. Ayos. Dagang salamat, gid Jose Yerson Lapinighonio. And kayo Torta de la Piña Barbecue, si Palay to si Bulan pa Cebu, na Action Rex sining ni Tita Lourdes. Okay, sige. Ayos. Next, pagid kay Cresty Arevalo, may lang pag-monitor, ga-monitor sila sa gym sang Valladolid. Tamiya lang happy birthday kay Tessie Galon
Alabi, no? May lang pag monitor kay Madam, kag happy birthday kay Madam Tessie Galon Alabi. Alin sa kay Cresty Aribalo, kay Edith Bravo, Alex Montesa, present man, and Niel Brian Baloes. May lang pagpamati sa pamilya Linggamin dira sa Pro 4, Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan, kay si Amador Linggamin Senior, nagtaliwan na siya. Okay, ginapaksyonan gali ni Niel Brian Baloes. Ginapaksyonan ang pamilya Linggamin dira sa Pro 4, Ubay, Barangay Agisan ni Mamaylan, kay si Amador Linggamin Senior, nagtaliwan kag siya igalubong sa pizza 17 buwas ng adlaw, Miyerkules. Launang takna sapon ang misa sa Agisan Catholic Church, no? Nagapaksyon si Niel Brian Baloes. May lang pag-monitor kay Gian Resisio, Lance Taser. Salamat kay Gian Resisio. Nonoy Abarilio Panerio, ho? May lang pagpamati kay Lula Nina nga nagapamati permis sa Action Radio. Halin sa kay Nonoy Abarilio Panerio. And kay Nini Fredzel Teranti Duran, may lang pagpamati. Nini Fredzel, kamusta kamudra? Tamiyaw lang si Nini Fredzel, kag Bart Duran. Salamat gid. Thank you gid. Kamusta lang sa tanan nga pamilya sa San Luis kag sa sangay kay Mama Elsa. Ayos. Dagang salamat ni Fretzela. Halong lang kamudra man, no? Motoy Bibi, may lang pagpamati, ga-monitor sa ano siya? PM Axorex ang Cebu, Dumagite. May ara kay mapauli sa Bato, Cebu. Uy, pa Kukapiyo sa Oriental na Naguro side pa Dumagite, Dumagite Oriental pa Cebu, way ko ideya pa kung panugutan na dito nga makabiyahe sila, no? Kay Kurt Nathaniel de la Torre, may lang pagpamati sa pamilya Hawod kag Peroy. Kay Rodora Syoko, smart galing sponsor nga plastic shield bunggay. Gani man Rodora. Thank you gid madam. Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamati. Salamat gid Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Jeneline Villasor, good PM lang. Kay Kagawa Dimbong Jocampo, okay. And Maria Teresa Hofilinia, may lang pag-monitor, no? Okay. Next si Cathy Ver, kag Mitoy Arqueo, Bibot Saridon sa Barangay Binubuan, Bago City. Salamat gid. Halin sa kay Cathy Ver, ang bayaw nga si Mitoy Arqueo, no? Ima Yanson, may lang pagpamati. Akson wala man sigina social distancing sa Tubang Regional Hospital. Kadamo to sa amon, ginapabayan lang nila mga tao nga tinupad man lang. Munang isa da. Ima Yanson, salamat gid ma'am, no? And Rodora Syoko, base ang sunod nga roles sang DILGDOH Action Rec, social distancing, sunod balay, bisan sa oras ang pagkaon binuang. Gani man. Amo nang pinakamabudlay gid. Kay Kativer, kay sa pamilya Vere Gonzaga, sang Barangay Araal, kay Tatay Ben Benido Ledesma, sang Barangay Binubuhan, Bago City. Halin sa kay Kativer. Ayos. Kay A.G. Laho, may lang pagpamati sa pamilya Bonilla sa La Carlota. E.G. Laho. Kay Lida Zamora Yamagishi, may lang pagpamati 1244 noon na diri sa Japan Action Rex. Okay. Sige. Thank you gid Madam Lida Zamora Yamagishi. Bibian Pondales Gumban, salamat gid. See you di Torta de la Piña Barbecue, may lang pagpamati pamilya Barbecue sang Barangay Inclaro Binalbagan kag sa pamilya Quezon sa Hacienda Santa Teresa Pocatod Binalbagan. Ayo, salamat gid. Halin sa kay Lida Yamagese, okay, salamat gid. Lunila Tarosan sa Corner Gatoslao San Sebastian. May lang pag-monitor Madam Lunila Tarosan and Rochelle Evangelista, may lang pag-monitor Rochelle. Kay Jose Grioli Tansinko Gayuna, no? May lang pag-monitor, great siya lang si Jackie Tabunan sang Hacienda Bacan. Bacan, Isabela ni sir. Alin sa kay Guillermo Clarito, te Action Rex, maka-avail man kami
mga pigado para sa face mask ngay panagtag ni Kanor. Ara na. Charge to pro. Ara gid na. I-coordinate lang Sir Guillermo Clarito. Pamangkot kung saan Sir De La Torre, may lang pamati belated happy birthday sa mother yang si Herminia De La Torre sang sitio Balugo, Talisay, no? Halin sa mga anak niya. Salamat gid Sir De La Torre. Pamilya Saludares, Katagi, Serapio, Lintihas, Trinidad Ayala, Estribelio, Estrelianes, Plecte, Paroco, Nabor, Mugaroho, Somalde. Ano sa hugpong sa programa mo sa panguna ni Guillermo Clarito ang sang mabini koral. Malipayon biska nagaisanon ko no. Salamat gid Sir Guillermo Clarito, no? Damo gid sila nabalaan ni Alex Montesa nga tao mo. Ayo gid sige. Ara lang sila gyapon na. Problema gid permi nagapanguna sa headlines sang programa ninyo nga kabudlay gid ni Sundon. Gani man. Ano nin kay Mia Lea Barra Bailes Banaglarioso. Ay grabe nga mensahe ni Maria Lea Banagglorioso. Kay Bat Joe Bats, may lang pagpamati Bats. Bat Joe Bats. Tamiyaw lang utod dya sa Texas si Josephine B. Rice kag si Manong PJ Dikinia. No? May lang pagpamati Bat Joe Bats. Kay Judy Florentino, may lang pagpamati man. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga naga-monitor sa sining udto. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DY. Standard Time, las 12:37. This time check is brought to you by This time check is Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog Kaghandurawan Award 2018. Action Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Action Radio Philippine Standard Time las 12:39 nang aton oras kada siglang sang
aton sining oras, no? Sige sa mga kaaksyon ta, may lang pag pamati dira sa kay Vinji Felisario, kay paring Vinji Felisario sa Marikina, no? Halong lang da pare koy man paring Vinji Felisario. Kag siling ni Guillermo Clarito, linya kabudlay sundo ng health protocols kadadlaw sang balita, ragid siya permi, remind sa aton. Gani man sige lang sundon ta lang na, no? Sundon talang na bla paring Guillermo Clarito no gay na sali ka palibog sang imo sining ulo, no? Ayos, paring Raymond Dalarcon Sagal Jr. may lang pagpamati paring Raymond Dalarcon Sagal Jr. no? Ga-monitor man sa sining pagpangalagad ta. Sige. Ayos, kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa PNP sa probinsya, ginapahalong sa posible pagtanom sang improvised explosive device o kon IED sang mga NPA kag kalakip man masobra 2,000 ka mga NOCPO personnel nagpalayag sang intensyon nga magpabakuna. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian? Aksyon na Rex, ginapahalong ni Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO Director, Police Colonel Romy Palge, ang kapulisan sa probinsya batok sa uso nga nagkatabo dito iya sa may probinsya sang Iloilo ang pagpananom sang improvised explosive device o kon IED sang ginapatihan miyembro sang New People's Army. Action Rex. Sunod dire kay NOCPO Deputy Spokesperson nga si Police Lieutenant Abigail Dinasco, ginhimo ini ni Palge kasunod sang amo nga mga hitabo agon nga hindi man mahitabo diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Ginabisuhan ang mga kapulisan nga kung may ara sila ang kantuan nga lugar, mga aktibidad. Kinanglan hindi anay mag-post ila sining social media kag antes na lang pagkatapos ang aktibidad nga nakapauli na sila. Action Rex. Kaya binantayan ay malang sa sining mga tiniyon ang ginahimo sa duha ka grupo. Ginhimplo diri ni Donasco kinibalang kung kaysa nag-convoy ang mga kapulisan sa mga public officials nga may ginapadulungan nga mga risguman nga mga lugar. Action Rex. Pero diri kay Donasco kag kay Palge nga dapat mag-coordinate sila gilayon sa kaiping police station kag subong man mga Philippine Army agod malikawan ang ining asahi sang hitabo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Madumduman dito sa Iloilo sa isa ka semana duha ka IED ang nag-igo sa mga katapo sang kapulisan. Dibaynas lang kay wala sang may nagkalamatay sa nasambit na insidente. Oo nga sir, reiterate ko lang ang advice po ni Sir Palge, hindi lang po ni Sir Palge pero yung buong NOCPO po, yung DPO po din namin, yung Regional Operations, yun nga po is ang post ko po sa social media, bali reiterate po na post ng ATM po or yung at the moment, lalo na sa pulisan kasi it will be a source of lifting ng NPA. So, dito pala si Sergeant or si Kapitan sa PSP. So, may last niya, last opportunity, no? So, sa social media, mas mabuti po kung ano yung spill or kung nasa DSP ka man, nakababa ka na sa DSP pag post. Ano po ang posting ng social media. Ang pangalawa po, ang wearing of uniform kung public places. So, for example po, kung naka-uniform po ang police, is mas maigi po na may baril na dala-dala para po depensahan ang sarili. Actually, sa porosyon lang sa palayag ni Donasco amot sini amot tong isang indugang nga giling kon ara sa public places ang isa ka policeman kung naka-uniform dapat may armas luthang. Kung wala, kasi simple ka lang dira pero mas maayo gid nga magpreparar sa tanan nga tinion. Action Rex, no?
ginulayhon taman pamangkot. Galing dire sa Negros Occidental daw wala pa man di sang kaso. Dito pa man lang na sa Iloilo nagluntad action ride, di ba? Yes, dito sa Iloilo kag sa Oriental sa mga nagliligan to nga mga tinungig. May kaangay man sila sa Negros di so far daw wala di ka report dito rin. Diba? Kabay pa nga Kabay pa nga wala lang Oo. So, gin-check naman Action Rex kung kumusta ang PNP sa Negros kung bakuna ang paghahambalan. So far, may arasang 2,237 diri ang personnel sang NOPO kag 2,024 diri ang magpabakuna. Action Rex, preparado na ni sila. Nakahanda na sila, ara na sila sa listahan. May 34 diri ang hindi pwede mabakunahan. Mostly diri may mga high blood Action Rex out which nila taas ang BP layo pa man ang bakuna maliwa pa maning numero. Ang ibang diri nga digit pwede ining mga nagapasuso nga mga pulis o kung mga bata Action Rex nga lactating ni sila nga mga iloy nga mga kapulisan. Ang ibang diri mga nagabusong Action Rex ginabawal man sa pagbakuna but suma total 2,204 ang nakalinyada na nga mga ngalan subong kung mag-abot na ang bakuna. Pero tiyan mo na, hasta subong, wala pa man sang ginahom-dahom kung saan po maabot ang bakuna. Pero sa mga kapulisan niya guro, lapit na lang guro na base within sining bulan o kung sa masunod nga bulan, base kung makaangko na sila ya? Abo na ang gina-expectar nila Action Rex, that's why nga ginpanglista na nila guro may mga pre-screening na sila guro kay parang mabalaan gid kung pwede ka o kung hindi kamo may number sila kagin pagwa nga amo na kanamuon ang magpabakuna. Ang ginapaabot nila diri ang bang ni Donasco AstraZeneca Action Rex tuno sila amo na ginapaabot nila nga mag-abot diri sa Nokpo. Asto naman niya sa vaccination site, di wala problema kay nagligad pa ni nga si Mana, nakahanda na ni sila kung din pwede kag kung paano nila himuon ini nga sambit nga bakuna Action Rex. Replay ta tingog sa hapon kag karon sa hapon bantayan man ning isa man ka 77 anyos daniho sa syudad sang Bago. Nagapulupungko lang sa iya sinigwa sang Puloy-an, gintiro Action Rex patay kini na so nagtabo dira sa may Purok Tuburan Hacienda Ideal Barangay Bakong Bago Action Rex sa dinining biktima 70 anyos na ini na si Alejandrito Emeterio na may edad na gali ni 70 anyos gin tiro ini siya samtang nagapakuwayway sa gwa sa Puloy-an mga alas 7:30 ini kagabi, gabi na ini. So, contact natin si Police Major John Joel Batos-Batusan. Way pagit sa kompleto sa detalye. May names na siya pero as to background kung anong rason naging tiro ini. So far, way pagit Action Rex kay ato pa to sa area ang sining investigador sining sambit nga insidente. Malita gikan sa Nokpo, Action Brian more than nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May langgaling nga pagpamati sa mga kaaksyon tadiraho sa Mountain Tigers Rescue Bacolod Team. No? May lang nga pagpamati sa Mountain Tigers Rescue Bacolod kag sa Star Emission. No? Sa Star Emission, may lang nga pagpamati. Monitor sila subong. No? Sa Star Emission. Ay, pwede. Sa mga kaaksyon ta Life Extension, Vitamin D3,
Kantuantang balita ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO, ini may kang tanan sa BCPO nagahulat pa sang technician gikan sa Camp Crummy agud ipakita ang paggamit sang bodies cameras. Nami manino. Galing iti ambot kun pidang body camera diri sa Bacolod. Idaw mo rin gina-required kag base posible sa madaling nga panahon mag-functions mo. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eden. Action Rex, ginahulat pa sa Bacolod City Police Office ang technician sang supplier mismo sang sining body cameras paagi man sa Camp Crame agud magamit na sa mga patigayonon nga police operations diri sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Lieutenant Colonel Lester Lia, the Chief of Operations ng BCPO, tanan nga police station ang gintagaan sang tag-isa ka body cameras kag may mga reserba pa sa BCPO headquarters. Dugang pa target sa national headquarters ni matagaan sang tagduha ka body cameras rason nga ginapaabot nga may dugang nga supply ang mag-aabot. Pero Pila ka body cameras ang ari na diri sa BCPO aw? Initially Action Rex 16 body 16. cameras na. Oo. Okay. Sige tagaan na tag-isa ang pulo ka police stations kag ang nabilin ara sa headquarters. Pero hindi pa subong ma-utilize bangod nga kinahanglan pa nila Action Rex sunan ang paggamit man sa sining body cameras kag tiyamban ni Liada paagi sa body cameras mapakita sa mga pumuluyo nga lehitimo ang operasyon nga ginapatigayon man sang aton sini kapulisan. Pamati naton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Pa kami sang technical halin sa supplier sini pero siyempre halin pa ni in coordination ni sa Krami kay sila ini ang ma-demo kung paano ni sa igamiton ang body cam kay actually ang instructions ni sa amon once nga in full na sa operation every time nga may activity ang station i-download ni sa dayon ang mga video sa system kag once ara na sa system hindi na sa ma-delete so amo na sa we need sang technical support anay halin sa national para ma-ensure nga sakto ang amon ginahimo. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Section Eden Abuso. Una sa balita ng section sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa BCPO. May lang nga pagpamati kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kung magpasipalay kami no need na mag-travel pass, coordinate na lang kamo sa kinanglan yung man gyapon travel pass pero sa barangay na lang nakwaon kung may contact sa Sipalay dito na lang na sa Sipalay no amo na siya kung magsulod ka pa Sipalay Madam Virginia San Antonio Olpenda kay dra sa may Cartagena bladora dang ilang checkpoint kag kung magpasulod ka dapat may presentar ka gid no Rolly Istoya Intes may lang pagpamati and sa kay Gladys Mocon Berdifrado no Gladys Mocon Berdifrado dira sa Mamaylan may lang pagpamati alin sa kay Rolly Istoya Intes no kay Krisya Blas ga monitor sa Pahanukoy Pamilya Blas ayos salamat gid. Pelton Lipora ga monitor sa Pasay City. Salamat gid, no? Ayos. Sa mga kaaksyon tayo rin ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herb
Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 na nga tunuras, 12:56 na. Kantuan tanang balita ni Akson Rodrigo Tiba sa siyudad San Cadiz. Ini may kang tanan sa 51 anyos nga babae nga nagapangatubang sang kaso. Violation ni sang pagbitbit sang armas kag droga ho, arestado sang kapulisan. Yari ang kaundan sa report ni Akson Roger Gotibjer. Action Rex, arestado ang isa ka 51 anyos nga babae matapos nagapangatubang sang kaso. Sa duwagid tanan ka kaso sa droga kag isa pagid ka kaso sa paghupot sa karmas lutang. Gidakop mga alas 4:55 takba sa hapon kahapon sa Purok Mainoswagon, Barangay Rosalem, Siyudad sa Cadiz. Ining suspect nagkilala kay Sharon Catson E. Maningo, 51 anyos sa edad, may bana kag residente sa mga lugar. Sulo sa report, ini siya ang ginarestar sa mga katapos ng kapulisan by virtue of warrant of arrest. Nag-inisyo sa RTC Branch 60 kag-intermahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea na nakapit sa Pebrero 1, 2021. So mag-ogid lang ining iya warrant of arrest sa duha ka mga kaso sa droga, criminal case number 16-5929 violation sa Section 11 sa Republic Act 9165 nga ang bail recommended 200,000 pesos. Samtang isa pag ikakaso, criminal case number 16-5330-C violation sa Section 12 sa Republic Act 9165 droga sa gyapon nga ang recommended bail sini 40,000 pesos. Isa pag ikakaso nga may criminal case number 16-5931-C violation naman sang Republic Act 10591 ang paghupot sang armas lutang nga kaliin may recommended bail naman nga 120,000 pesos. Suma total 360,000 pesos ang kinanglanon ni Sharon Catson agod ini siya makapiyansa ka makangkon sang temporaryo nga kahilwayan. Ini karon nga persona ang detenado sa bahin sang PNP Custodial Facility sa siyudad San Cadiz kag sa subject ini nga iga turnover man sa bahin sang Bureau of Jail Management and Penology. Report kika sa siyudad San Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutibig report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Akson Radyo Philippine Standard Time, las 12:58 ang aton oras. Salamat gid Akson Roger Goti, balita gikan sa siyudad San Cadiz. Ang Philippine government nag-sign na i-supply agreement upod sa Serum Institute of India sang 30 million coronavirus vaccine doses nga gin-develop ini sang US biotech firm nga Novavax. Amo ning gin-confirm mismo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Amo ning mayong balita ni kay amakin mo na 30 million coronavirus vaccine, no? Daw halos siguro basi mahatagan na ning mga Pinoy, no? Sang sining vaccination mga ka-aksyon. Sunod dire sa kay Galvez nga tigina-expecta rin nga mag-abot diri sa pungsod Pilipinas sa third quarter pa iya sang sining nga tuig, no? Either September, October, November, mga November or August matigayon na ina nga mag-aabot diri sa aton. Isa ina ka mayong balita kag breaking stories mga ka-aksyon, no? Nga nakuha naton diri sa newsroom sang Aksyon Radyo Bacolod. Ayos. Sige. Sa mga ka-aksyon tirahon ta na yung balita ni Akson Percival Villamor, gikan naman sa siyudad sang La Carlota. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. 51 anyos nga lalaki ho, dakop sang kapulisan sang siyudad sang Bago, pinaagi sa buy-bust operations. Yari ang kaunta sa report ni Akson Percival Villamor. Pers. Action Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sa buy-bust operation mga alas 7:30 sang aga. Marso 16, 2021 dito sa may Purok, Maabi-Abihon, Barangay 2, Lagasan, Bago City.
Negros Occidental. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Major John Joel Batos-Batusan upod ang aton nga Drug Enforcement Unit sang station kag ang alert team nag-aresto diri sa isa ka persona nga ginkilala kay Emiliano Aranguti Ibico. Emiliano Aranguti Bico, 51 anyos, kaga pumuluyo sang Tinipigon, Barangay 1, Lag-Asan, Bago City. Ini si Emiliano Action Rex na baklan sa aton Porsche buyer sang isa ka Hitzel transparent suspected siya bo kag na-recover sa iya position kag control ang duwa pagid ka Hitzel transparent suspected siya bo kag nabawi naman ang tatlo ka panid nga tag 100 piso bill nga mo ang inbayba sa iya kag nakuha naman sa iya position kag control ang isa ka small black nga papel nga color brown nga may unod nga 120 pesos Action Rex. Karon ang kabugaton sang nakuha nga suspected siya bo nagabugat sang 0.5 gramos kag may market value nga 3,400 piso Action Rex. Kag ini siya karon ang suspect ara karon na hunong sa custodial facilities sang Bago PNP. Report live gikan diri sa Bago PNP ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Mga ka-aksyon, balita gikan sa syudad sang Bago. Nagasumpa subong adlaw si Commissioner Grico Vilhica, no? Nagsumpa na si Commissioner Grico Vilhica bilang chairman sang Presidential Anti-Corruption Commission o CONPAC, no? Taliwas ini o nagtalos ini sa nagtataliwan nga si Commissioner Dante Jimenez. Si Vilhica nagsumpa kay Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta sining aga, no? May lang pagpamati kay Maria Teresa Ofilinia siya, si Madam Verinia San Antonio Alpenda, may palagas lang, tamyawi lang si Darren Lerion sa may Silin Homes. Happy birthday lang sa iya. Salamat gid. Happy birthday Darren Lerion sang Silin Homes, Barangay Estefania. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. Siling ni Alex Montesa, linga gabunan sino ni nga gabunan man si Manang, illegal drugs with illegal of underarm. I mean illegal of firearms. Gani man. Sir Alex Montesa, salamat gid. Niel Brian Balues, malang pagpamati and Vivian Pondales Gumban, present na kag si Rona Rihida Trava. May lang monitor sila ni Baby Yoki. Salamat gid Madam Rona Rihida Trava. O sige, dali gid lang mga ka-aksyon, standby, matagtapila ka mga commercials. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon. Naton ang Aksyon Balita, Banak, Bulig. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. May lang nga pamati kay paring Alan Navales ga monitor sa sining mga inoras. Paring Alan, may lang nga pamati kay Rosalina Arellano Espadero. Salamat gid sa inyo sining nga pakigupod. Kulabos na kita sa tiyempo. Nagagda na kita sa masunod nga programa. Ang This is My Life. Sunod na sa diniginamang madugay. Upod na sa kay Aksyon ang Defensor. Sa kinatanakuang inyo sa Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod.
Aksyon Radio. I laugh with tears in my eyes. Like a clown, I wear a disguise. Can't let you know I love you so. You love Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.